Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan, tuman katahom, bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan, makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agud mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milago o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan na daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi.
sugod sila ton bagong nga suginanon di sa ton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Hala, si Lolo, nagwa sa kwarto niya. Ba, Fidel, si Papa, makalakat siya sang tatlong. Kag wala nagagamit sa iyang baston. Ano wala natabo? Kabaskog sa iya? Katadlong sang lakat niya? Pa? Nga nagwa ka sa kwarto mo. Kaabala nga wala gid sang bisan isa sa inyo nga nagtamyaw sa akon. Nalipatan bala ninyo nga kaadlawan ko subong. Ba? Happy birthday, Lo! Salamat, Lili. Apo ko. Hala, nakadumdum siya sa ngalan ni Lily. Pa, magpungko ka diri oh. Kay ihanda kong ilimnon mo. Kuhaon ko sa kusina ang taho mo. Fidel, may maabot ako nga mga bisita karon sa gabi. Gani, magpakuha ka sang mga manok sa poultry, ha? Pulos manok lang ang ila paborito nga isudan. Lain-lain lang nga putahe, ah. Kag kamugid ang dapat nga magluto, ha? Fidel, Esther, hindi pagitugyan sa kabulig ang pagluto, ha? Kayo hagin ninyo. Hindi ako gusto nga mahuyan sa ila. Pa? Sigurado ka ba lang nga may maabot yun yung bisita? Daw masunggod man ako sa inyo ba? Nagaduda ka bala sa akon, Fidel? Maathag pa nga akon paminsaron. Kagagabi, ginduaw ako ni Lolo Graciano mo. Kagsuno sa iya, bisitahan ako sang iya mga abyan. Kag nagtugon kid siya sang iya mga putahe nga dapat lutoon. Kasubong sang tinula nga manok para kay Jose. Inasal nga manok naman para kay Emilio. Dason, empanada nga manok para kay Gregorio. Putsiro naman nga manok para kay Marcelo. Ang kay Andres naman, ginpapungko sa asin nga manok. Ang kay Antonio naman, apritada nga manok. Ate, sige pa. Amoy nang lutoon namon ni Esther. Amoy nang ihanda namon para sa mga bisita mo karon sa gabi. Fidel, hindi ako makahibalo kung bala. Dapat naton nga patiya na ginsiling ni Papa mo. Kaya ang ginasambit niya, pulos patay na. Kag nakahibalo kita, nga ang mga abyan ni Lolo niya, pulos mga baganihan sa adtong hinaway kalibutanon. Gusto ka matuod, Esther. Apang hindi man ako gusto nga magsunggod naman siya eh. Kaya sige lang, sundo na lang naton siya. Mahanda kita sa pagkaon para sa iya mga bisita. Paano
Paano kung wala sang may mag-abot? Madamo sa mga tinaw diri sa mansyon. Sila lang aton pakaunon. Lo, dali na. Manyapon na kita. Karon lang ako. Ginahulat ko pa ang akon mga bisita. Pero lo, gabi na. Pasikon gutom ka na. Siling nila ni mama kag papa. Magkaon ka na lang kuno anay, bisan jutay lang. Ibasi balakon malipasan ka sang gutom haw. Apo, hindi ako magkaon. Tub-tub hindi mag-abot ang akon mga bisita. Madungan ako kaon sa ila. Gani silingan na lang ang mga ginikanan mo. Nga mag-una na lang kaon. Kay wala pa ako ginagutom. Ate, sige lo ambalon ko sila. Nagalibugid ba lang ulo ko kay papa mo? Paano ko ba mapatag sa iya? Hindi maglayan ng yabuot. Ang mga bisita nga ginapanghinambit niya, madugay na nga nagkalamatay. Naluoy ako sa iya, Fidel. Ba? Nagula naman? Abi ko anay ko nagkuntat na ini. Apang nagtupa naman liwat ho? Madali lang, Esther, ha? Istoryahon ko si papa. Basta kung hindi na sila mag-abot, kita mo naman, no? Layan siyang kimpo subong. Basta kung maalang-alang sila. Maabot sila. Makahibalo sila magtuman sang hinabalaan. Kung ginatuyo na kamo o kung natakan sa paghulat, magtululog na lang kamo. Natuyo na gid ko Ako gani amo man. Fidel, masulod na ko sa kwarto Total, ara man sa lamesa mga pagkaon para sa bisita kuno niya. Matulog na kuya Sige. Malisensya lang ako sa iya. Ikaw, Lili, wala ka pa ginatuyo. Magtulog ka naman kung gusto mo. Bayahin lang ako diri sa salas.
ako na lang ang mahulat sa mga bisita ko. Okay lang kulo Wala sang problema. Wala pa man ko ginatuyo. Kung amo, masugilano na lang kita. Samtang nga nagahulat ako sa ngakon mga bisita. Sige lo Istoryahi ako sang mga itabo sang imo bala nga tsimpuhaw. Sagtong hubin ka pa. Bueno, magpamati ka. Nagali sa tuwang gabi, lo. Kag wala na ulan. Naghulaw na. Ay, hala. May mga tao sa gwa. Madali lang, lo, ha? Kay magawa ako sa bintana. Uy, hala. May mga lalaki sa idalong, ho. Lo! Nag-abot ng mga tao! Nag-abot ng imong mga bisita! Sila na ina! Nag-abot na sila! Sige la! Ako na lang ang mabukas ang portahan! Nagakaon na sila ni Lolo. Ang mayo pa, makuha ko sa notebook kag ballpen. Mapapirma ako sa mga bisita ni Lolo. Amak mo, nakita ko sang personal ang mga baganihan sang kungsod. Aga na gali? Anong oras na? Tasayas na sang aga. Si Lily gali still. Siyang nabili niya kaupo ni Papa kagabi sa salas. Ano pong oras ba siya nagtulog? Karika, kadtuan naton sila. Fidel? Tulo kang maglulo, oh? Si Lily? Nagasandig ang iaulo sa salandigan sa pulungkuan? Kag nagakatulog? Kag si Papa naman, oh? Nagasubsob sa lamisa ang ulo? Karika, palapitan naton sila. Dali. Pukawon ko si Lily. Ikaw pukaw kay Papa, ha? Oo. Lily, anak, bugtaw na. Lily? Ma? Aga na. Natulugan ka mo diri ni Lulo mo sa atubang sang lamesa, ho? Hala? Ha? Hala? Ha? May, Fidel? Nga? Si Papa? Wala na nagaginhawa? Ano? Patay na si Esther? Patay na si Papa! Ma? Pa? Siling ni Lolo. Hindi lang kuno kita magkasubo. Tungod naglakat siya nga malipayon. Nag-upod to siya sa iya mga bisita. Gusto ko man ganit tani mag-upod. Apang siling ni Doktor si Rizal.
Hindi pa ko na ako pwede nga mag-upod. Maeskwela ko no anay ako sang maayo. Lily? Oh, hindi ka mo magpati, ma? Nag-abot matuod ang mga bisita ni Lolo. Nakita man ninyo siguro nga naubos ang mga pagkaon sa lamisa. Kinkaon to nila tanan. Lily? Oh, nagpapirma pagani ako sa ila. Oh, ari sa ako notebook. Madali lang bala. Kay kuhaon kong notebook ko sa kwarto. Ipakita ko sa inyo. Ah, na, arap mo, pa? May mga pirma nila sa ako notebook. Ay, Fidel? Matag matuod na makita naton. Kung amo, kung nagulat kita, mahimo ka nakita man naton sila sang personal. Kung tani, nakita nato ng mga espesyal nga bisita ni Papa sa iya kadlawan. Apang, ang natabo nga ini, isa kadako nga misteryo nga hindi ko masarangan nga mapatag. Hindi gid. Magabiang, dili natapos na ton matahong kasaysayan sa ton palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
prayers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason nga kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
nagpungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot sila Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, kinahingkog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday.
you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga na mga tagpalamati? Isa naman kasulat ang aton basahon. Ang aton pagpadala, nagapatawag lang sa ngalan Senti sang Bacolod City. May asawa na siya nga tawgon lang naton kay Nene. Tungod sa kapigaduhon, ata pa siya sa nabulag sa ginikanan niya tungod gidadap siya sang iya tiya nga wala sang bata. Ginpaeskwela siya, kanakatapos ang iya pagtuon. Apang napatay ang iya amay. Ganagin pabalik niya na siya sa ilabalay. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Senti nga yagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Anghel sang Pamilya. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Dili ka lang anay sa balay, Senti, ha? Wala na si tatay mo. Hindi ko mahibalaan kung paano ko masagura ng 4 mo kamanghod. Nay? Nakapangabay na ako sa tiya mo nga kung mahimo. Ibalik ka na niya sa ako na. Kag nagpasugot ba siya? Tungod na luoy siya sa ako na. Hindi ka magkabalaka, Nay. Mangita ako sa obra. Agad mabuligan ko kamo. Sigurado ka nga makasarang ka na magtrabaho? Oo, ma. Agad nga mabuligan ko man sila ni nanay. Sige. Ikaw ang bahala. Senti, natural lang sa imo ang pag-ulikid sa matuod mo nga pamilya. Ma, salamat gid sa imo pagangop, ha. Gamiton ko gid ang tanayan na tunaan ko diri sa inyo panimalay. Sige na anak. Maghanda ka na. Si papa mo, pasudlon ka niya sa isa ka machine shop. Salamat gid sa inyo ni Papa, ha. Dako gid ang kabalaslan ko sa inyo nga duha. Aring una ko nga sweldo, oh. Ay, salamat, anak. Ay, damo gigabi kita sang utang nga dapat bayaran, eh. Ikaw nang bahala nga mag-budget si nanay, ha. Paigwa lang. Gamay man lang ang sweldo ko sa mekaniko, eh. Ay, wala sang kaso, anak. Makabulig na ini sa aton. Salamat. Nalipay gin man si nanay sa kinitahan ko. Kadamo gyud sang obra ta kay na. Do nagluyam ng lawas ko ba? Mapabugnaw to blanay bla. Mapabugnaw? Sa diin man? Upod ka lang sa akong karon, ha. Kung aga, dito ko ga pangapiyo.
Kung gabi naman, dito naman ko gawan batol. Man gwapa mga servidura dito mo. Ate, sige. Tanawon ko gidabing ginasiling mo nga mga gwapa. Ate, anong masiling mo sa lugar ngayon ni Meg? Ayos ang karinderya ngayon niya. Kumplito. May kanon, may sudan, may kape, may beer. Kag may mga gwapa nga mga chicks. May ginatandaan ko dre. Pero hubin pa. Bago lang katapos high school. Mato siya, kita ka to. Gapan na rapo sa lamisa. Si Mayra na ngalan. Gwapa siya matuhod, Meg. Pero mas nanamihan ako sa isang ina, oh. Ha? Ato, di man. Ang lantawan ng bla. Simple lang. Kilala mo man na siya? Ay na? Si Nini na. Kaisa na ni Mayra. Gusto mo haw? Pangilahon ta? Next time na lang, Meg. Tandaan ko lang anay siya. Bay, Sinti, nakainom ka? Jutay lang na yan. Padula lang blas ang kakapoy. Ay, ang manghod mo gali. May alamutan sa eskwelahan. Naubos ng kwarta nga ginatag ko sa imo na yaw. Madamo kita sang utang nga ginbayaran eh. Allowance ko na lang nabilin sa ako, nay. Uti, paano yung alamutan ni Inday? Sige lang. Mangita lang ako. Ari ang isa kagatos. Imo na lang ina. Hindi na pagbayari. Ma, bayaran ko ini sa sweldo ko. Kahuluya nga may trabaho na ako. Nagapangayo pa ako sa inyo. Ano abi kay sinanay mo? Nagbalik naman sa iabisyo. May nakasugid sa amo ni papa mo nga nakitaan siya nga ara sa madyungan. Ha? Ay, ambot sa iloy mo nga ina. Kapigado na gadaan. Nagapanahor pa. Amo na nga dali lang maubos ang kwarta ninyo tungod sang iyang abisyo. May alamutan ka kuno sa eskwelahan siling ni nanay? Isa kagatos? Wala nung Nga aw. Nagbutig si nanay sa akon. Wala. Namangkot lang ako sa imo, day. Di nagli si nanay? Ambot gani nung Wala gani kami makahibalo kung anong aton nga sudanon. Kay wala pa si nanay mo. Daw hindi na ni Mayo, ha? Kung mo, matuod din man galing nga nagbalik si nanay sa iya bisyo. Aluso na gani ako makabakal sang bago kong abayo. Tungod ginahatag kong tanan ko nga sweldo kay nanay. Kapang nagakadtog yapon ini sa wala sang pulos. Naglaing gid ang buot ko kay nanay.
Amo ng rason. Kung nga masami ako nagainom sa kinaubrahan ni Nini. Tungod sa kalahin sa akong buot. Sinti, manirado na kami. Hindi na ako makasarang magpuli. Ay, Sinti. Kadamo gid sang nainom mo bala. Sadto, tagduha lang ka botilya. Subong ya, kay makautang ka na diri. Tigdamo na permi ang ginainom mo nga ber. May problema ka bala? Ne. Ang gabaka-baka ko sa obra. Nga akong kinitaan, nagasto na sa nga akong iloy sa ulas ng pulos. Nakalahin ginambot ko siya na eh. Ay, nga hindi mo siya paghambalan. Hindi ko gusto maglaya ng bot niya sa akon. Ote, tubsan o ka na lang gani nga masubong sina. Pisaran ko na gani nga maya ba siguro? Mga sawa na lang ko. Ano, Mig? Mga asawa ka na? Sino pang asawon mo? Pangalayagan ko si Nini. Kung batunon niya ako, agaron ko siya nga magpakasal. Bisan sa west lang, anay. Sinti, Mig. Hindi ka magpahinali, ay. Nabatyagan ko, Mig. May pagtamod man si Nini sa akon. Kag hindi niya ako sinapagpaslawon. Ate, dako ka naman, Mig, ah. Kasarang ka naman siguro sa ginatawag nga pangabuhi. Matuod ni, ginabaton mo ng pagigugma ko? Oo, gani. Madugay naman gani ako nagahulat. Nga matalupangdan mo man ako eh. Ni malipayon gid ako kayo. Kag salamat gid sa pagbaton mo sa pagigugma ko. Salamat gid ni. Ano? Mga sawa ka na? Kag paano na kami sa mga utod mo? Nay, kinanglan nga pakaslan ko si Nini. Nagabusong na siya eh. 2 na kabulan. Sus Maria Josep, kag diri mo man paistaron ang babae nga ina. Masaguran mo ayhan kami tanan? Wala mo manabi ginagasto sa mayong kwarta nga ginahata ko sa imo eh. Laban nagakadto sa sugal mo. Sugod subong nay. Ako nang mauyat sang kwarta ko. Sinti?
Sinti, ari ang regalo namo ni Papa mo sa inyo kasal ni Nini. Ba? Tricycad, ma? Oo. Para sa adlaw-adlaw, bisan pila lang. May kwarta ka mo halin sa nag-aarkilas ang tricycad ninyo. Ma, salamat gid sa inyo ni Papa, ha? Palangga ka namon, Sinti. Hindi kami gusto nga mag-antos ka. Kani, kaayuha ginapagdala sa pangabuhi ninyo, ha? Oo, ma. Sundon ko gid ang tanan mong advice. Ni? Nga naghibi ka. Naano ka? Si nanay, ginakontra gyapon niya ako. Ginapakawian niya ako sa aton mga kaingod, Sinti. Ha? Sinti, mangita na lang bala kita sang iban nga istaran. Hindi na gid kuya kagwanta sang batasan ni nanay mo. Sige, dili lang anay ka mo ni Nini. Pero, nagano-ano man niya si nanay ninyo man? Daw bata, jutay? Ginakontra niya si Nini. Tungod si Nini nang nagabudget sang sweldo ko, ma. Ah, gali. Babay ilang, kay hambalon ko si nanay mo. Tanan na lang, akon sala. Nangasawa lang siya. Nagaisip na dayon siya sang kinitaan niya. Wala siya nagaisip. Ginagasto lang niya sa husto ang kwarta. Ikaw, Abi, ginahatagan ko na ikaw sang tsansa nga mabuligan ka sang anak mo. Nag-abusar ka? O karon, sinong basulon mo? Ay, mahuya ka sa ginabuhat mo. Wala siya sang kabalaslan nga klase sang anak. Wala sang sala ang anak mo. Hindi mo siya maobligar nga salon ang responsibilidad mo sa pag-atipan mo sa mga utod niya. Kay base bala kung sukmatan ka niya? Kung nga nga ginpa-adapt mo siya sa akon? Ano? Kamusta nga itong baby? Nagasipa-sipa na. Busog abi ako eh. Bago lang ako nakatapos kaon. Nakauyon siguro sa prutas yung ginakaon mo. Ay, sila gali ni nanay. Gindulungan mo na sang ila sustento? Oo. Nalipay gani siya eh. Kung hindi lang ang tungod sa imo, nagalain pa siguro subong ang buot ko kay nanay. Apangin pa sana mong pinsar ko. Kag wala gid ako maginulsol nga ikaw ang ginpangasawa ko ni. Wala gid. Tungod mabuot si Nini,
Nagbalik man ang maayo namon nga pagtamdanay sang pamilya ko. Salamat. Kay natunan naman ni nanay nga batunon si Nini bilang asawa ko. Salamat man. Kay nagbalik na kami sa balay ni nanay. Kay nagapangabuhi subong sa malinaw. Kagdako ang akong pagpasalamat nga nag-abot si Nini sa amon kabuhi. Nga mong magaserbi nga anghel sa amon pamilya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Is this goodbye? I hate to say. Kag diri natapos ang kasaysayan ni Senti, ngayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Anghel sang pamilya. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintukod dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat.
Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga aton lawas sang When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga pagpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibin man ang anghel. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Kung kaisa nagahibi man ang anghel. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hi, Kari. Ari na ako. Kari? Anong natabo sa imo? Wala ka bala malipay nga makita ako? Bay, nagatulo ka lang sa akon? Kari, may natabo bala? Dali, dali. Hindi ako pagtantuga! Kari? Naglikaw ka sa akon? Hindi ako pagtantuga. Tapos nang imo pagpakuno-kuno nga ini Andoy. Oh. Bay. Hindi ko gali ikaw pagtawgon nga Andoy. Ang itawag ko sa imo, among matuod mo nga ngalan. Si Ferdinand Tres Martires. Bay, Kari? Nagibot ka? Wala ka maghuna-huna nga madakpan ko ikaw. Salamat. Kay nakahibalo na ako sang tanan. Sa wala pa madayon ang aton kasal. Kari, ano ba lang ginapanghambal mo ngayon, ha? Luyag mo nga mahuyaan ako. Pareho sang ginbuhat mo sa iban nga babae, hindi bala Andoy. Nga nabuhat mo ini sa akon. Kapintas sa imo. Kari, nagsala ka. Pamatiyan na ako. Mapatag ako. Hindi. Hindi ako pagtanto ka. Sang una, kinakalangkagan ko ang tion na mag-apot ka. Ang segundo, ang minutos, ang oras, kinaisip ko. Kari, Tubtub na makita ko ikaw. Kag mabatyagan ang imo mga hako.